Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Nakatapos na ako diri sa kusina. Dito naman ako manghimo sa salas Ay, ang portrait namo ni Mandy sa kasal. Nga ari ini diri sa kalanan man. Dapat dito ini ginasabit sa salas. Ay, sus amo na siguro ining epekto sang pag-isahanon ko diri permi ay. Kaya ti, ginasugilanon ko pating akon kaugalingon mo. Anay ka bala, makuha ako sang lansang kag martilyo. Ari na, naplastar ko ng lansang sa dingding. Karon, pulpugon ko na ini sa martilyo May, ano ato man? May nag-agsik na likido sang ginpulpugos ang martilyo ang lansang? Ay, kapdi sang mata ko trapuhan ko sang kamot ko Nan, natrapuhan ko ng likido nga nag-agsik sa akon mata. May dugo? Diyos ko, base ko na naigo sang tinipik sa simentong akon mata kag napilas. Langkawon ko sa espeho. Wala masang pilas ang akon mata. Bisan ang akon nawong. Ay, mabalik ako sa salas o sisaon ko kundi naghalin ang pula nga likido. Wala ako sa nakita nga mancha sa pader. Kuna mo, sa di na tumaghalin. Ay, hindi ko na lang anay pagpadayonon ang pagpasalop sang lansang Kay pamatsyag ko, sang ginpulpog ko ang lansang, daw ginasakitan ang pader. Ay, sugiran ko sinikaron si Mandy. Ano? Ay, oo, Mandy. Kaina, daw nakita ko nga nagdugo ang pader. Love, wala ba sa dugo kag unod ang pader
para magduoy ni? Be, paano kung may unod ang pader? Love, basi kung kinahanglan mo na ginang kaupo diri sa balay? Sa sina, hindi ka maghadlok nga mag-isahan nun diri. Ay, maayo pa siguro, love. Ay, kuhan, wala lang ako maanad nga nagkaisahanon eh. Ay, si Mandy, mahamuok ng tulog niya. Apang ako, wala ginadapuan sang katuyo. Ba? May nagtulo sa guya ko halin sa kisame? Ara naman. Hindi lang isa, kundi pila ka beses, gid. Mabangon ako, kagpasigahon ang suga. Ara na, masanag na. Diyos ko, sa espeho, makita akong madamo nga dugo sa ako nawong. Limya, love! Limya, bugtaw! Bugtaw! Love! Mandy? Love, ginabangungot ka. Nagasinggitan ka naman. Na naman? Nga amo sina. Tumatuod gid ang makita ko sa akong damgo. Kagang kisame. Makita ko. Matinlo ini. Wala sang mancha sang dugo. Love, buwas mismo. Pagitaan ko na gid ikaw sa makaupo diri sa balay. Basi kung sa sobra mo na ina kakakapoy? Kuhan, basi kun namagulang ako, love. Basi kun wala lang ako maana diri. Hindi ka magkabalaka. Anaron kong kaugalingon ko sa balay nga ini. Tata, sige na. Magbalik ka na sa pagtulog, love. Oo, love. Nagapiyong matuod ang akon mga mata. Apang nagabugtaw ang ako noon una. Pamatyag ko. Dumi nagalusot nga nawong sa kisame, kag dingding. Hindi matag sa akon ang imahe. Tungod patay ang suka. Kadulom. Ay, piliton ko nga makatulog. Dumi nagapangayo sang tabang? Mandy, nagabugtaw ka? Oo. Nakabugtaw ako sa nabatian ko. Dumi nagapangayo sang tabang? Amo mainang nabatian ko. Mabangon ako. Kagpasigahon kong suga. Bah, hindi magsigang suga. Makapila ko na gin-off ka gin-on. Palihog duhol sa flashlight. Oo. Ara na. Napasiga ko na. May tawo! Mandy! May tawo! Ha? Sadin! Ang baseball bat. Kuhaon ko sa kilid. Sadin! Sadin ang tao ang ginasiling mo, love. Ara sa dingding! Sadin? Oh, Diyos ko! Hindi! Nagainulhot lang ang mga nawong sa dingding! Mandy! Kadamo sa ila! Kagdo nagaginhawa sila! Arang isa! Lampusan ko siya! Ha? Mandy! Naigaw mo siya! Kag may nag-agisik nga likido!
Ah! Ang mga naong sa dingding. Makita ko ang tuman nga kakig sa ila. Ay! Mandi! Isol! Ang ila mga liog! Nagalaba nga doon sa manog! Ba! Nimya! Hindi! Natumba siya! Palapitan ko siya! Nimya! Nimya! Nasakit ka ba lang? Okay lang ako. Hindi ka magkabalaga. Abi ang flashlight! Amo ning bagay sa inyo! Panghanutong na kamo pareho ni! Hay! Ba? Nagkaladula sila tanan? Tagsa nga maigo ko sila sa bat! Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mandi! Sa kisame! May nagaulhot naman yan na wong! Hindi! Ah! Ginsunod nila pagsinggit na mo ni Nimya. Oh, Diyos ko! Mandi! Kadamo sila! Kag nagaguluwa lang ang ilang mga bangkil! Panghanutol ko sila sa ginauyatan ko nga bat. Pareho sila! Hay! Nahadlok ako! Nagakurog ang akong lawas sa kahadlok. Gusto ko nga buligan si Mandy. Pero, do nagabilinhod ang bilog ko nga lawas. Hindi ako makahulag. Mandy! Magalong ka! Diyos ko! Naluoy ako kay Mandy. Kinapulian siya sa mga nawong. Nang iban, nagahalin sa dingding kay Kisame. Nagalagba ang ilang mga liog. Hindi na mahimo ini. Bahala na. Puligan ko si Mandy. Sang sa mapatay kami na wala nagabato. Husto, nakadumdum na ako. May mga kagamitan sa budiga. Sa pihak lang ang kwarto. Makuha ako sang armas dito. Nagadamo sila nga nagadamo. Kaglo sa maampo ng lawas ko sa kakapoy. Apang padayon kung hapon na ginabuhat ko nga paglampos sa ila. Mandi! Aring wasay! Kuha ah! Abi! Karon, amoy ning matapos sa inyo ang wasay nga ini. Ang akong ginauyatan niya, Pico. Amoy naggamitan ko ng armas sa ila. Nang tuslukon ko ang nawong nila. Orit pa! Nabasan ako sang dugo. Apang hindi ako maguntat. Mientras na may kabuhi, kagkusog pa ako nga nabilin. Orit pagit! Bah, ari kami diri ni Nimya naghapahon sa salog. Kag sa among tupad. Mga tinipik sa mga simento. Kag mga batong halin sa pader.
Kag, bah, ano na? Mga pansyon? Guba ng pader kag kisame. Kag makita ko ang madamo ang mga pansyon. Makita gid. Kaya sa una pa nga panahon, ang pagkahimo sila. Kun amo, ang balay nga nabakal namon, napunan sa mga pansyon. Nangin patyo gali sang una ang balay nga ini. Nangin patyo sang una nga panahon. Amo siguro ining rason. Kung nga ginbaligya sang una nga tagiya ang balay nga ini. Tungod ka subong namon. Hindi sila makaangkon sang kalinong. Bah, Nimya, love. Salamat. Salamat kina kabugtaw ka na. Mandi? Anong natabo? Anong mga bato kag tinipik sa simento nga ini? Sa diin kita? Nimya, mahimos kita. Mahalin kita diri sa bungkid. Ugaling ko na lang ipatahag sa imo kun nga. Kinahanglan makahalin kita diri sa labing madali nga panahon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magabiyang, dili natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang indi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay
Once there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga na mga tagparamati. Sa adlaw nga ini isa naman kasulat ang atong ngatagan sang kabuhi. Kag ini naghalin sa isa natong kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Dale. Si Dale taga siyudad sang Iloilo kag nagapanuigon sang 24 anyos. May kahagugma siya sa dito nga tawgon lang naton kay Liza. May sarang sa kabuhi ang pamilya ni Liza, samtang sila naman ni Dale pigado. Nakatapos na sila sa dito sa high school, sang isa ka adlaw sina. Sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Dale, ngayaman gin pasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa atong palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Talaksan sang pagigugma. Forget me as my life goes on. I know I will. Dale, anak, hindi na kami makasarang sa pagpiskwela sa imo sa kolehiyo. Kag maluya na ang lawas namon sa papangita sang kwarta, anak. Anong tananay, kipigado gid kita. Kaga para makabulig ako sa inyo, mangita na lang ako sang obra taya, nay. Ay, makasarang ka na bala magpangita sa trabaho, anak? Makasarang ganid ang iban. Nga ako yan, hindi aw. Gani hindi na kamo magkabalaka sa akong tay, nay. Akong bala. Akong bala nga magsupot sang kwarta. Dale, Ario, isa ka gatos. Nahuya man ko si Mulis. Halos ikaw na lang naghatag sa akon sa inugplitiko sa pagpangita sa trabaho. Ari man niya nga. Para ano nga nobya mo ako, haw? Sino pa abing mabulig sa imo, kundi ako? Kung makaibalo sini mga ginikanan mo, may nobyo ka nga patay gutom, hindi kaya nila pagsumpaon? Sumpaon gidya? Hindi nila mahimo ina sa ako, no? Bugtong na ako nga anak nila. Dason, himuon pa nila ina sa akon?
Madulaan sila sa manunubli eh. Ayaw ka payalis, no? May plano blion. Bisan hindi ka na magpangabudlay. May kwarta ka na himuya. Dale, simple lang kami nga mga tao. Wala namang ginapakita-kita nga may kwarta kami. Nakita mo naman ha? Sa public school ako nag-eskwela. Hindi bugalon ang mga ginikanan ko. Gani hindi ka magkabalaka kung mabistogin man nila nga may relasyon kita nga duha. Manamit na ba? Wala na siguro sang tinugang nga manamit maglaswa mo. Ikaw gid lang. Gani man. Terrible ka man para sang utan. Kagaayos ang lawas mo, anak. Nalipay kami ni tatay mo magtulog sa imo. Ngamos na kaayos ang lawas mo. Bisan pigado lang tabla kon matso na yaw. Amugid. Pabahi lang, nay. Pagkatapos kid ako sa akon pagtuon. Kung mataboy na, buligan ko gigamu daw ni tatay nga mabatak sa kapigaduhon. Nagbalay! Oh, ba? Yay nila! Yay! Ba? Sino ba na inangano sa ginalagas ang aswang? Nay, basi kung importante ginang kinanglan. Dali ka. Katiyan natin sa nay. Dali. Aring kartahan. Buksan ko. Oh, Nunoy! Ikaw gali! Chay! Naano ka? Anong natabo? Chay! Malayan nga balita. Si Choy Darius, nadala sa sasakyan. Kagpatay na siya kuno. Ano? Ano? Hindi! Hindi! Oh, ba? Nay! Pa! Nay! Hindi! Nalipong si nanay! Maano na lang kita karon, anak? Kinbayaan na kita ni tatay mo. Nay, masakit ang natabungin ni sa aton. Apang ipamtang lang buot mo, nay. May plano gid ang Diyos para sa aton. May plano siya nga paluhaon kita nga duha. Amo bala? Nay, gusto na na. Gusto na. Base kung ano pang matabo sa imo, sa tuman mo nga pagpangalisod. Nagaunong ako sa inyo kalisod, Delia. Ruben, ikaw? Nabalitahan kong natabo sa pagkaisa ko. Gani nga nagpauli ako, dire. Amo na bala ini ang inyo, anak? Oo. Ruben, salamat ka nagpauli ka. Ang dumdum ko, wala na gising pariente si Darius nga makadumdum sa iya. Tungod, isa siya kapigado. Madugay na kami nga wala nakakitain ni Darius. Gusto ko tani nga buligan siya. Apang hindi man siya maluyag nga buligan ko eh. Palangga ko nga kung pakaisa nga ini. Kagkaroon nga wala na siya. Mas nagakinhanglan ka mo sang bulig. Delia, kung magpasugot ka, dalong ko sa Manila ang inyo anak. Ako mapaeskwela sa iyo. Tungod wala man ako sang pamilya. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II.
Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga National Landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagpasugod si nanay. Ngadalo na ko ni Tito Ruben sa Manila agad pa eskwelahon. Kag nalipay man ako. Tungkol maka-eskwela pa ako. Apang nagabatsek man ako sang kasubok. Tungkol bayahan ko si nanay. Kag ang nobya ko. Apang sige lang. Mapakabakod lang ako. Tungkol kinahanglan ko nga makatapos sa akong pagtuon. Dale, magsulat ka gid pirmi sa akon kung ato ka na sa Manila, ah. Oo, Liz. Pag hindi ka na bala magibi. Para man ini sa atong aduha. Gusto ko nga maabot ang adlaw. Nga mapabugal mo man ako sa mga ginikanan mo. Dale, Liz. maghalong ka gid, ha. Kag-good luck sa pag-eskwela mo. Reguling allowance model, oh. Ikaw nang bahala mag-budget sina, ha? Kag kung anong kinahanglanon mo sa eskwelahan, maghambal ka lang. Oo, Tito. Magpakabuot ka, Del, ha? Kay buligan ko gid ikaw tubtob nga makatapos ka sa imo pagtuon. Salamat gid, Tito, ha? Salamat gid. Mayong grado mo, ah. Maalam ka galing nga bata. May padya ka sa akon, Dale. Si Tito man, hindi na lang to. Ano pa nang apadya mo sa akon nga ginpa-eskwela mo na ako? Bati ko kay nanay mo, may nubya ka kuno nga ginatago-tago dito sa inyo. Anak ko no sang manggaranon. Matuod balay na? Oo, Tito. Nagasulat gani ako sa iya. Apang wala gid makahibalo ang iya mga ginikanan parte sa mo nga duha. Kung magsulatay ka mo, dugay pa kag mabato ninyo ang sabat. Bilang padya ko sa imo, baklan ko ikaw sang cellphone. Agod anytime, makaistoryahan na ikaw nga duha. Tito? Matuod, Tito? Salamat kito, ha? Madamo gid nga salamat. Lisa, miss naman ka gani. Pero hindi pa ako makapaulit dira. Wala pa bakasyonis eh. Ang importante,
Nag-istoryahanay kita nga duha. Gusto ko man gani nga mag-apas dira sa imo eh. O galing, wala ako sang rason sa pagkadto dira. Hindi ako pagtugtan. Bah, ano ato? Dumilagabong ako nga nabatian sa kwarto ni Tito. Lisa, madali lang ha. Kadtuan ko na si Tito. Basi kung anong natabo dito. Tito, hindi ako magbayae. Hindi. Bakit matuwing kamatayon, Tito, para sa akon? Tito. Masama ang lagay ng tito mo. Magdasal ka na lang. Naaabot pa siya ng hospital. Hindi. Hindi mapatay si Tito ko. Hindi. Nag-aisano naman ako. Ginkuha naman sa ako ng tao nga nagabulig sa akon. Paano na lang ako karon? Dua pa katuig ang tapuson ko. Bahala na. Bisan anong obra, sundan ko. Makakwarta lang ako. Sa lawas mong ina, bakal kagid sa mga matruna kagagi mo. Pero ang pamangkot, desidido kagid ayhan. Amo lang inang pinakahapos. Kag madali nga makwartahan nga obra eh. Ganitol, kung may kilala ka dira nga nagakinahanglan sa akon, babala lang ako eh. Ati okay ah. Kung mo sinimig, may kompetensya na gani ako sini. May eskwela ako kung adlaw. Matrabaho ko kung gabi. Kag hindi ako magpauli sa amon kung hindi ako makatapos sa akong pagtuon. Oh, anak, ikaw na bala ini? Oo, Nay. Ako na ini. Nahidlaw gid ako sa imo, Nay. Subong man ako, anak. Sugod sa mapatay ang tiyo mo. Wala na ako sa balita sa imo. Naangabag o kalamang maunit diri sa aton. Tugod gintapos ko anay nga akong pagtuunay. Kag may degree na ako, subong. Mapabugal mo na ako, Nay. Mapabugal mo na ako. Oh, Dale, anak ko. Lisa? Wala ka ba lang nalipay nga nag-abot na ako? Kag may tinapusan na ako? Wala. Tungod sa ginbuhat mo dito sa Manila. Nag-eskwela na ako dito. Wala akong natinunto. Ginabusaran mo ang lawas mo, Dale. Abi mo, wala ako makahibalo. Oh, Lisa? Nadiri ako sa imo, Dale. Nagpatol ka gali sa bisan kay sino lang nga agi, kag matruna dito. Kag ang masakit pa, isa sa mga matruna nga ginpatulan mo, amo ang tiya ko. Oh. May picture ka sa iya. Nakita ko sa ginbuksan kong wallet niya, agud sa pagkuha sang ATM card niya, sang naglagaw kami nga duha. Kasakit, Dale. Tuman kasakit. Kag hindi ko na ikaw mabaton pa. Tungod hindi na ikaw ang Dale nga nakilala ko sadto. Lisa?
nakig-break sa akong si Lisa. Kagta sumahikog ako tungkol sa kalahin sa buot. Kagsubong, wala na kami sang komunikasyon kadua. Lisa, ikaw gihapon ang ginahigugma ko. Apang kanukot lang. Nga mo lang galisin ang talaksan mo sa pagigugma mo. Kanugod lang kayo, Lisa. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate natawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Dale nga yaman ginpasakop kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong bratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Talaksan sang paghigugma. Direksyon Marnie Mongkal. Love someone new someday. Somewhere. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagin ang kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Jessica. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain
ay lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors, kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko malimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Jessica, di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Wala ako nagabutik sa imo, Cecily. Ang tanang yung kinasiling ko, matuod. Oo, matuod ina. Matuod ang ginasiling ko. Ginagamit ka lang ni Lyok. Agod nga makuha niya ang kwarta sang imo amay. May plano siya nga makatalagam. Gani maluoy ka. Bulagi siya. Madamo ba sa lalaki nga sobra pa sa iya? Mga lalaki nga maghikugma sa imo sang tampad. Apang hindi si Lyok. Hindi siya bagay sa imo. amo lang bala inang masiling mo? Cecily, nakahibalo ako nga wala siya naghihigugma sa imo. Nakapatod ako sina. Bangod ginhambal niya ina sa akon. Sang isa ka gabi, sa maglakat ako pauli. Nabayaan ako sang last trip eh. Kadulom sadto. Kag nagahulat kali siya sa akon. Nagsiling siya nga gusto niya ako. Kung wala ko makapalagyo sa iya, ambot kung anong natabo sa akon. Butigon ka! Nakahibalo ka nga wala ako nagabutik sa Cecily. Jessica, bayai ako ha. Hindi ko gusto na makita ka pa. Kani nga maghalin ka sa balay nga ini. Ginapahalin mo na ako? Cecily, luyag ko lang nga makahibalo ka kung anong matabo sa imo kung magpakasal ka kay Lyok. Kuha ang imo mga gamit kag maghalin. Kag ang imo sweldo, ipadulong ko sa inyo. Gusto mo gid ba lang mahalin ako? Kag hindi na magbalik diri? Hindi na ko maluyag nga makita ka. Kag kung manugid ka sa ako na may party sini, hindi ko na ikaw pagpatawaran pa. Ato na siya. Gusto ko nga tawgon siya kag pabalikon. Apang silyok. Siyang tanan sa akon subong. Nagapalang luyang tuhod ko. Apong ko ako Jessica, ginakasubo ko. Hindi ako makabatas nga madula siya sa akon. Bangod lang sa imo. Kinahanglan, ikaw ang madula sa akon, Pinsar. Kag ang akon panumdumon. Amo ang amon pala abuton nga kasal ni Lyok. Mangin maayo ako nga asawa sa iya. Kag malimtan ko gid ikaw, Jessica. Nakapanaog na ako sa hagdanan. Mabalik ako sa ibabaw Mabalik bala ako?
kag mangayo sang pasensya. Apang hindi na siya maluyag ka makita ako. Diyos ko, ano pa lang nabuhat ko? Kabasagin abis ang baba ko eh. Merisi mo ini, Jessica. Mapungko ko anay diri sa katapusan ng halintang sa hagdanan. Kikalaing gisa pamatsyag ko. Ay, nga ba lang ang ginbuhat ko at tuman? Nga Tagano karon ang akong isugid kay nanay? Ano? Be, ano natabusay mo, Jessica? May, ikaw gali, sir? Nga nagahibi ka. Wala ako nagahibi. Napuling lang ako. May nagatublag bala sa imo? Nakahibalo ko sina. Ihambal sa akon. Ihambal sa akon kung ano ina. Sir, hindi na lang wala manisang kaso. Gusto ko lang nga makabulig. Kag kung ano man ina, basi kung mahambalan nato ina sa maayo. Sir, ginpahalin na ako ni Cecily. Ano? Magkanto ka sa ako sa study room. Masunod ako sa imo sa hindi madugay. Oo, sir. Ato na siya. Karon, kantuan ko si Cecily. Ano gid ba lang natabo sa inyo nga duha? Ha? Ano natabo sa inyo nga duha ni Cecily? Sir, makapaayo nga hindi nala ako magsugid. Hindi mahimo. Mahirap ka mga mag-abyan. Ayhan, mahambalan ninyo inasang maayo. Salamat kid, sir. Pero mas maayo kung mahalin na lang ako diri. Ano gid ba lang ginawayan nila nga duha? Kag samtang ginatulog ko si Jessica, katahom sa iya. Kadamo sa nagasiling nga may kaanggid siya sa akon. May kaanggid siya sa akon sang gabi nga to sa party. Ang mga mata ni Jessica, pareho sa akon mga mata. Kag ang buhok, pareho man sa buhok ko. Apang subong, natabuan nga nagputi lang ugaling ang buhok ko. May kaanggid matuod siya sa akon. Kagkaroon, nakapatuod na ako nga ang anak ni Amanda, anak ko man, kagusto ko gahakson siya. Kagkuha o nakasubo sa iya mga namong. Apang indigin siya magsugid. Ano gid ba lang ginawayan ninyo nga duwa ni Cecily? Ha? Hindi ka maluyag ang maghalin diri, hindi ba na? Mas makapaayo kung hindi ka na lang makahibalo, sir. Kag nga nakasiling kasi na, Jessica. Hindi ako makahango pa. Nakita ko ka mga duwa ni Cecily. Nagaintindihan ni kamo sa maayo. Kung ano man ang ginawayan ninyo nga duwa ni Cecily, pwede ba lang? Panigaran ninyo ina sa pilakadlaw. Magahang panay gid ka mga duha liwat. Ginpahalin na ako ni Cecily, sir. Kag kinahanglan, wala na ako diri. Apang anong buhaton mo? May trabaho ka ba nga kantuan magluwas diri? Oo, wala, sir. Apang mangita gid ako. Apang diin ka mangita. Kabudlay subong mo pangita sa trabaho, Hindi ka magpalibog sa akon, sir, Maayong lawas ko. May duha ako kakamot. Kag amoy ng gamiton ko. Sa bisan ano nga trabaho nga makita ko. Sugiri ako sa matuod, Jessica. Nakaibala ko nga gusto mo gid nga magpabilin ka diri. Nagatrabaho ka kaupod sa akon anak. Apag magluwas sina,
Anong gusto mo nga buhaton mo? Anong puot mo silingon, sir? Ang akon gusto nga buhaton kung hindi ako pigado. Oo. Amoy ng buot ko silingon. Luyag ko nga makapanag-iya ko sa isa ka matahom nga shop nga nagabaligya sa mga matahom nga business ng babae kag lalaki. Sa pila ka adlaw, kung makasupot na ako, amoy nang buhaton ko, sir. Wala kita ko maghuna-huna nga may ambisyon kagalinga mo, Sina. Aba, oo. Sa pila ka adlaw, kuhaon ko nga akong mga ginikanan kag mga utod sa naistara nila subong dito sa squatters. Saylon ko sila dito sa lugar nga wala sa mga ilaga kag insekto nga nagakagat sa akong mga manghod kung maghampang sila sa ugsaran. Sorry, sir. Sorry kung nalipat ako nga mahalin na gali ako. Nahadlok ako. Kung anong ihambal ko kay nanay. Kung makaibalo siya, nga pating wala ko sang pulos nga handom sa kabuhi. Nasugid ko pa sa imo. Mahalin ako, sir. Sorry kita. Sige. Ikaw may hibalo. Pero buhaton ko ang tanan nga magliwat ang pensar ni Cecily. Kag ipadala ko sa imo ang sweldo mo sa labing madali nga panahon. Salamat kid, sir. Pero hindi mo tani pagatagan sa palaligban si Cecily. Bangod sa akon, sir. Nakahangop ako, Sina. Sige. May nakitaihan si Jessica sa kailyok nga wala ko makita. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Daddy, hindi pagpaligbi ang natabo sa tunga namon ni Jessica. Jutay man nga bagay ang di pagang panay namon ni duha. Apang wala siya sagsalig kay Luke. Ayhan, may nakita siya nga hindi amo sa batasan sini. Mas kilala ko si Luke sang sa iya, Daddy. Kagula labot si Luke sa natabo sa amon, Nagapata ako nga sa pila ka adlaw. Makahangop gid si Jessica. Labi pa kung makita niya nga, malipayon ako sa luyo ni Luke. Ayhan, may rason ka matuod, Cecily. Nakahibalo ko nga makahangop gi si Jessica. Kung nga ginpahalin mo siya dire. Hindi ana ako magpauli sa balay. Hindi ako makaibalo magsugid kay nanay. Kung nga agin pahalin ako ni Cecily. Palibot-libot anay ako Kung tani, makakita anay ako sang obra sa wala pa ako makapauli sa balay. Hugali. Makadto ako sa dress shop ni Mrs. Oxon.
Makadto man ako dito eh. Matanaw ako sang bayo nga na-display sa kristal. Ari na ako sa guwasang shop ni Mrs. Hoxon. Wow! Bag-o naman ang mga bayo sang maniking nga na-display. Ayan, bagong abot ina. Bagay gisa ako ng isa ka bayo nga ina mo. Kung isuksok ko. Ay, nakadumdum na ako. Pila ka beses kami nga nagkadto diri ni Cecily. Agad nga magbakal sang bayo. Para nga gamiton niya kung maghanimo na sila ni Lyok sa iban nga pungsod. Ay, katawam sa mga bayo nga ini. Ba? Ara si Mrs. Hoxon. Nagapungko siya sa tubang sa lamesa. Kag may ginasulat. Ano abi ko mapresentar ako sa iya? Bilang isa sa iya kabuloy sa shop? Tilawan ko abi. Ay, kabay nga batunon lang niya ako. Mayong adlaw sa imo, Mrs. Hoxon. Baayog adlaw man. May baklon ka bala? Nakita ko ikaw nga nagatanaw sa mga display nga mga bayo sa gwa. O ti ano? May napilian ka bala? Aba, madamo pa sang nag-alabot. Kwan. Kataw matuod sang imo nga na-display sa mga manikin. Apang, hindi ako magbakal. May tuyo ako sa imo, Mrs. Hoxon. Ano ina? Kwan. Nagakinahanglan ka pa bala sang duga nga kabulig sa imo shop? Mapresentar tani ako. Oh, mapresentar ka? Oh, anay ka. Do, sa ginapangilala ko na ikaw Hindi ko lang matandaan kung sa diin. Ako si Jessica. Ladies maid ako ni Cecily de Arco. Husto. Nakadumdum na ako. Ikaw atong nagaupod sa iya? Kung mamalaklon siya sang iya mga biste diri, hindi ba na? Amo matuod. Mapresentar ka bilang kabulig ko sa shop. Pero may duha na ako ka mga kabulig diri. Ay, amo gali. Nagapangita ka siling mo sang ubra? Siling mo. Ladies maid ka sang imo ama nga si Cecily de Arco? Kwan. Matapos ng akong trabaho dito. Pagkatapos ng kasal, mahanimon sila. Kag amo ina nga naghali na ako. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Jessica, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Di mo naman kasalanan
Bimbo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio!